she find it offensive, derogatory sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod na binagit sa atong kapulisan. Ang amo ang gipagwa nga political jingle na kanta ni Freddy Aguilar para sa isa ka kandidato nga nagapadalagan mayor diri sa siyudad sa Bacolod, no? Ini isa ka pag-insulto sa tanan nga collective efforts sa aton nga siyudad upod ang atong Bacolod City Police Office na wala sang basihan, na wala nagabase sa datos na matudtuod, isa sa pagpatalang, isa sa pagpa-insulto sa kaalam sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, isa sa pag-insulto sa mga makalain-laing ng mga awards na nabaton sa siyudad, ding isa ka most livable city, model city, kag most business-friendly city, kag ini wala nila gina-acknowledge ang aton mga kapulisan are considered to be pandemic heroes. No, sila niyang nag-secure sa ato mga borders, sa nagsugod kita lockdown tungkol sa pandemya. Sila man yung aton naging contact tracers na nagbulig sa aton pangita sa mga kaso para makontrol ang paglapta. Sila man yung nag-secure sa aton mga TTMF facilities o quarantine facilities para maging safe sa aton yung mga nagpositibo sa COVID. Sila man yung nag-assist sa aton extraction cluster para makuha ang mga pasyente natin na nagpositibo kag madala sa mga quarantine facility, kag sila man ang nauna nga nagpabakuna para maging ehemplo sa aton mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod na ang bakuna safe kag ang bakuna works. In what particular, Doc, ang na-mention mo da nga daw offensive gid, gadag daw ka malisyoso sa mga lines nga ginhimo ni Freddy Aguilar? At yung ginambal ni Freddy Aguilar sa kanta niya nga ang siyudad sa Bacolod, haven of criminals and corruption. Di kung paano kita maging haven of criminals na mismo sa crime volume kag sa crime index, nagapang-anom lang kita sa Western Visayas. Out of 6 provinces and 2 highly urbanized city. Mas taas pa gani ang crime volume sa siyudad sa Iloilo, ang probinsya sa Iloilo, ang probinsya sa Negros Occidental, ang probinsya sa Capiz. Kagang sa ato na crime volume, 32 lang ang makonsider mga index crime. No, the rest are considered to be petty crimes. Kag-action bray, abi ang bali ako, may arab na syudad na highly urbanized sa bugos na Pilipinas na may zero crime rate. Na ang pamangkod, dapat ang ginapatpat naton sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod, ang plataforma di gobyerno, issue, ano ang plano, anong imo performance, anong imo track record, anong nabulig mo sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag anong plano mo nga subong sining may pandemya kita, ano ang plano mo para makarecover kag maka-reintegrate ang pumuluyo after this pandemic. Amo ina dapat ang ginapatpat nato sa pumuluyo. Hindi nga mangguba kita sang aton na syudad, gubuon tang imahin sa aton na syudad, pabaluon mo ang mga pumuluyo sa bugos na Pilipinas na haven of criminals, na ang Bacolod is relatively peaceful. Ang Bacolod, tawhay, ang aton turismo ginawa naton ka-promote in spite of the pandemic. Tapos here comes ang pangayaw, hambalan niya na ang Bacolod, haven of criminals. Sa anong basihan niya? Nakakanto siya din sa siyudad sa Bacolod? Nakahalubilo siya sa pumuluyo? We are the city of smiles. We are peace-loving people. Kag-korupsyon, sa diin ang ebidensya. Ano nga kaso ang nag-usad? Na tanan nga kaso nga gin-file nila kay Mayor Bing na dismiss. Kag tanan nga assistance, tanan nga SAP, tanan nga ayuda, tanan nga bulig na karapat-dapat sa pandemya nga ni na ihatag naton sa pumuluyo. Ang bakuna naton, maayong aton nga roll out, maayong aton pandemic response, diin lang korupsyon. Okay, isa pa gina-mention diri, korupsyon. Duwa malay nakitaan ko diri mo, kriminalidad kag korupsyon. Yes, action ba? Amo na ako lang taon naton, kung matudto din ang haven of criminals and corruption, kita ni wala kita ginawardan sang Philippine Chamber of Commerce and Industry na most business-friendly city. Wala man ta ginawardan as most livable city, kag model city, kag most competitive city. Kay dala ina sa ilang mga criteria, basihan sa ilang pag-award sila ng mga kalain-lain ng mga accolades para sa siyudad sa Bacolod. This is a collective effort not only of our leaders but sa pumulo sa siyudad sa Bacolod. Ini nga political jingle, isa nga pag-insulto, kaklaro nga insulto,
it's an offensive statement sa kaalam sang pumuluyo sang syudad, kaalam sa atong mga kapulisan na binagid sa mga lideres nga nagbaka-baka para mabutang ang Bacolod kung sa diin sila subong. So ano matabo nyo, ano matabo si Doc sa jingle nga ini, may ara ka mo sang i-file nga dapat i-stop ini siya or ano nga sitwasyon, Doc? At isa subong sini, ginatun-an naton ina, pinrefer na ini sa aton nga legal team para kung ano man gid ang aton nga plano. Ang aton nga City Council, ginatun-an man nila, kay they find this very offensive kung ano ang karapat-dapat sini. So let's wait and see ang matabo sa mga inabot nga adlaw. Pero ang aton apilar lang tani sa eleksyon nga ini, let's be objective. Magkadto kita sa ginatawag na plataforma di gobyerno sa issues. Hindi kita mag-inampang sa mga pamuyayaw, papalang, binutig. Kaya let's make it objective. Di ba nagabira-bira kita pang kampanya para sa bus damlag sa ato mga kabataan? Amo ni bala ang gusto natin itudlo sa kabataan, binutig, pagpapalang, kag pagpakanubo sa atong nga syudad. At amo man ang siguro action bright kung isa ka kapangayaw na wala ka kaintindi kung ano ang mga nagakalatapo na sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Ano man may ang ginatun-an subong so far may mga initial sa kita, Doc, kung ano inang ginatun-an ninyo? Sa subong sini kagapon naman lang nila na plastar ining political jingle nila nga gipagwa. Subong sini pag-istoryahan pa ni sa ato nga Grupo Progreso na ginapangunahan sa ato pinalangga nga Mayor Bing, Vice Mayor Elcid kag Congressman Dan Atayde. Kaya ang ato sini nga concern niya amo ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag ang ato nga syudad mismo. Sige. Thank you so much, Doc. Unless kung mayara ka pa gusto ipalabot sa Bacolod, go ahead. Ati sa liwat na action by, salamat sa kay Gayunan. Inapabalot lang aton nga mga pagkulamati. Ang Grupo Progreso ang dala nato niya gugma. Ang Grupo Progreso ang dala naton plataforma di gobyerno, performance kag track record na para magserbisyo sa pumuluyo kag padayunon ang progreso. Ang Grupo Progreso magbira-bira gid para agud to ang syudad sa Bacolod maging model city, maging most livable city, most competitive city, kag business-friendly city, kag para makabawi kita sa pandemya ni. Ka-focus kita subong sa atong pandemic response, pandemic recovery, kag sa continuous natin nga pagbakuna para ang syudad sa Bacolod maging safe sa COVID, kay relatively ang aton nga syudad peaceful and orderly, kag ginadayaw gid naton ang aton nga kapulisan, kay ini sila aton pandemic heroes. Thank you so much sa serbisyo. Good morning, Doc. God bless. Thank you. Salamat, God bless. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Salamat kay Doc Chris Surongon mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalaga. Grabe dayo na mga text diri sa aton. Action Hotline. Anyway, sa alas 8:29 na sa aton sining Action Hotline. So nabatian niyo ato, no? Sige, pagbalik naton karon dugay, let us check abe ining Jilo Jingle nga ini kung kisa grabe man ang mga patama, di mo. Actually ning kanta nga ini, damo na ni gingamitan sini, no? Bisan diin na lang. Galing kay ini kapinasahi. Kay ang nagkanta mismo amo ang nag-organize kag mo ang composer mismo sa sining kanta, nga amo man nga nagakanta diri sa aton. Amo man ni nagkanta kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag nabatian ko Action Oliver nga ang tanan nga ginkantahan ni Freddy Aguilar nagdala laog. Tuod amo ning kung ga-research si Kwan, kakadlog sa kanide, no? Kung ga-research iya si Freddy Aguilar sa lugar nga ginakantahan niya, ga-research man ko. So salin pa ni kahapon ang pinangukay ko sa iya, no? Alin pa ni kahapon ang pinangukay ko ni sa iya. Maron niya. Maron eh. Grabe ni siya gali magkuti gito sang kanta. Grabe magtuon. Parang kang istoryaway ko nagano kay Sir Freddy Aguilar pero wala bang gani ga-rhyme ang mga kanta niya ang sa diri lang sa Bacolod, Ang diri lang yan sa Bacolod ginhimo ya. Kabalo ka kagi man ta eskwela para ti obra kanta, dapat ga-rhyme ng punta mo, no? Example B, yuhong Bacolod, mo na be. Dason sina dapat daw gasurusanto man sa Bacolod, iya gani daw ka layo gani sang iban mo. Galing kay ti didto gid sila ya, bisan hindi rhyme ining crime kag korupsyon, nag-ululusdang gid ang kontra. Tinunto na ya din pinatsan ID. Gamay man lang ti ang crime anywhere ina bisan diin may ara gid man tuod mo.
Oo, pero karon pasabton ta. Ano ang masabat diri sang kampo naman ni Albi Benitez Dugay-Dugay? Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought Karon na lang Guraxon J pagbalik. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa AC. Action Hotline 2006 Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton siri pagpangalagad mga kaksyon, manamyaw kita gamay lang. Good morning Action Bride, diin na nagkuha ang Pulse Asia sang ila survey dira sa Bacolod, sadya inyo da politika salamat. Ang Pulse Asia sa national gini sila, no? National gini sila. Halin kay 4366 ang Balyaksyon Brian, maayo na kanta ni Freddy kay Let's Change Bacolod, bag-uhon taman sila. Sila lang tanan, wala pagbago, pahuway na sila sa banga. May banga. Taga-tangob, guro na damo banga. 1831 or 1813, good AM Action Bray. Hindi ako taga Bacolod, pero kung dira ako gabuto, hindi ko magbuto kay Benitez. Nga gapanghakot siya, butante. Good AM Action Bray, kung may fake news, may fake music man. Nag-ubra ka lyrics, hindi naguro si Freddy Aguilar. May nag-compose na kag siya lang nagkanta. Pwede man. Insakto na Brian, corrupt na si 28 years na in the service sa Bacolod, hasta naka-retired ako. O sinunin ko. Action Brian, tuod na wala bulan nga wala ginatumba ang mga tao sa Bacolod. Tuklo gid man.
Hindi ko mabasa ang mga ngalan. Pasensya gid, no? Mayari pa di iba, no? Ambalya, krimen kag korupsyon, krimen lang intutukan na ang korupon niya wala. Sakto gid ah. Amo man na. Sige, salamat gid. Sige, i-check tabi action Eden. Si Sir Patrick Lacson si Baterion sang Campo Raman sang Putian. Si Madam Vanessa Mayo kuano ululosdang sang kadlaw ho. Bing Bagatella nagamonitor man or Bagatila nagamonitor sa Talisay. Ana Sinoro Pilar sa diniman. Pamilya Pilar. Atiya Kim Iriman, Maylin Lobrico, Bugtaw, Bacolod. Katulog ro Bacolod. Okay, Bugtaw, Bacolod na ko. No? Online sa hotline. Sa aton nga linya maka-action, we have Sir Patrick Lacson. Basi siya man nigro nag-serve as spokesperson sang Putian kay siya ni pirming aton nga makontak. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Sa Action Brian. Yes, good morning. Sir Porte, halin kahapon do nag-controversial ining kanta ni Ka Freddy Aguilar nga may linya nga kriminalidad kag korupsyon. According to Sir or Dr. Chris Sorongon, bago ko lang siya na interview, I don't know kung na may press release naman sila gani mo. Nga ka offensive kag ka malisyoso ini. Di nagkuha sang information si Ka Freddy Aguilar. Sir, any reactions ini? Well, first and foremost, no, for the para man sa mabalaman sa tigpalamati nga first and foremost hindi na siya komisyon na kanta. Yung kanta lang ginaya ni Guys ni mayoralty candidate Albi Benitez. He freely expressed, what he feels, gathering from feedbacks from sa mga Bacoleños kung anong sitwasyon kaintangan diri sa Bacolod. Freedom of expression. And ginsabat ko lang, no, bangod gahatag ko respeto sa national artist para sa ako, si Freddy Aguilar, hindi na siya maglangulango kaya mo kanta at mag-express ang iya. Ever since, wife ako na tao, Freddy Aguilar na siya, no? Ang iyang expression para sa ako niya, hindi studied na yan, hindi na siya magpalagpat niya, mo kanta or just like that, kaya nga makakanta siya sa Batang Negros. So una nagkanta sa Batang Negros. I remember, no? So it's not to insult Bacoleños or Negrenses. For me, it's like merely an expression of what he has heard, what he has seen, and what he perceives nga kinanglan guro may paglaom kapati siya nga si Albi Benitez makadala paglaom aton nga Dakbanwa. So it's about that and derogatory I think is that I respect the opinion of the person who said that. Iyan opinion. Why in freedom of expression niya man ina. So ita respeto na sang Team Asenso. Why niya? Gusto lang sila kung anong balon nila. But on the part of Team Asenso, on behalf of Team Asenso, gamba kami I think kung masabat kami sa Ilaya, what is more ironic because he used the word ironic. What is more ironic is ang incumbent ng opisyalis nga ginaupdan, hindi nakakita sa kamaturan. Nang taga Manila, si Freddy Aguilar, ng national artist, ano po yan nakakita nga nag-express? Yung kung my word against yours, ang atong pag-istoryahan, my word against yours, sino bing nga Pilipino hindi magrespeto kay Freddy Aguilar kung anong ginakantaya. Kasi anong ginapabutyag yan, kung ginapabatyag yan, hindi man niya kami nagkanta siya. So, klarohon ta lang na mention mo kay Ida nga hindi na siya komisyon kundi nagsulod lang sa mind niya nga buligan si Sir Albi abi paagi sa iya nga kanta. Wala sang may nag-supply any information, lyrics kay Sir Freddy Aguilar. I do not know and I cannot speak in behalf of Freddy Aguilar. Siya may pamangkoton nyo. Hindi man ko si Freddy. Pero ang ginamangkot ko sang detalye kay Sir Albi Benitez kagabi. Ginamangkot ko yung detalye, ginbayran mo ni siya. The answer was no from the horse's mouth. No, wala na yung ginbayran. Ginamangkot ko siya di komisyon ni kuno wala ba no di para ako ang salig ko kagang ako niyang
isa lang yung hambal, yung magkuano, yung hambal ni mayoralty candidate Alvin Benitez, may salig ko, 100%. I see. Kagawin Okay. na siya galang-ulango yan. Aha, Kasi so- sa hambal niya, na-touch man siya gani, kay I don't know, but I think doon nakabati ko nga kapabulig siya translate sa Ilonggo or something. But I don't know who and why di ko kabalo kung sino ang yakin pa, no? Hindi man na siya kabalo guro mag-Ilonggo. Yes, correct. So most likely pero ang iyaya nga pag kami guhay kay mayoralty candidate RP Bilis, madugay na namin guhay na sila. I see. At least na klaro ta. No? Tama man siya, amigo, mga service, sa mga artists. So, i-set aside tabi si Ka Freddy Aguilar himself, Abi. Diri kita sa content bing na butang niya nga crimes and corruption. According to the group of GP Pula, why man niya crimes nga kwan gid grabe sa Bacolod and crimes is why man corruption gid. Ikaw sir, ano paglantaw mo? Well, tila na yan yung opinion. They have the freedom of expression. May diretsyo sila kung ano may nila hambalon. Ang ako lang yan, ko ironic, nga isla kakita sina. Ironic is, I use the word ironic because kamu na yung ginilihir sa tao. Kamu na ang mayor mo, ikaw yung may mandato sa pumuluyo. Ikaw yung napungko. Paunano na ako makita, pati namuntanan, pati sang ni Freddy Aguilar, ang hindi mo yan makita, kaginahambal mo liwat-liwat sa mikropono, nga hindi kaya nakita sila. Kagapambal ka, progreso, nga patayon ng progreso. That's ironic for me as a taxpayer of Bacolod. Hindi as a candidate. I speak as a taxpayer. I don't speak as a candidate sa imo interview, sir. I speak as a taxpayer. Kung hindi sila nakita sila, that's very ironic in my opinion. Last na lang nga pamangkot, sir, nga nag-react yun sila sa kantaman. Anong bot silingon? Pati kay, kung anong kamaturan, kisa Matchagpil, I quote Attorney Cesar Distrito, nga kung sometimes kung anong makamaturan, kagihang balon sa imo si Capario, ikaw na iko, masakitin na. Siguro siya, yung nature nga ma-react. But, idugang ko lang, no, sa corruption. Kagabi, kami nag-rally, or pulong-pulong kami sa Barangay 16. Namangkot ko sa mga tao kagabi sa Barangay 16. Sa mikropono, kinapost ko sa Facebook, manog-upload na. Imo gito gurong kwanay, imo to gurong replika ay. Account, Patrick Lacson, pinapost ko sa Facebook. Namangkot ko sa Barangay 16. May ginluthang dire sa Barangay 16. Oo, naman ko may droga, may kabaligyan ni droga, tanan nga sabat, oo. May corruption sa Bacolod, tanan nga sabat, oo. May, hindi ba ito yan nga putian lang, tamo, tayo ba matingin from all colors, from all walks of life. Ano ba matingin, mga susum lang sila, kung anong ginambal sa pulong-pulong, diretso lang nila makabalo kung ano mga kandidato, kung anong ilang mga katuyuan, kung mga plataforma de gobyerno, kinaman ko ito kagabi, sa Barangay 16 mismo, huwag tanan kasabat. Oo. Si may perfecto, wala kita tanan. Hindi. Ang pamangkot ay kung siling, kung I don't take it against the other party or the incumbent administration, kung ako lang sila nga hindi matatanan perfecto, puti mo waan tani, pero kung masiling kaya nga wala, kaya katabo di, bulag kayo mo, bulag ka sa kamaturan, kagpiliton mo yung pumuluyo, ng mapiyong, na hindi ay magmuklat para makakita. Di na yan para sa akong, amo lang yan, balik ko siya nga irony, hinampalya. That's very ironic in my opinion. I see. Anyways, sir, base akon ayo bala ni base may number kada ni Ka Freddy Aguilar kay may gasugo sa akon di nga interviewon ko siya kuno. I will try to ask for you, sir. Sir, I will try to ask for you, at ako personally hindi ko na siya kilala. Yes, Idol ko na siya pero hindi ko na siya kilala, hindi ko na number. I'll try to ask. Bali-baligin mayoralty candidate RP Benitez. Gin-address ko man lang din naghambal sa akon na balnya tani man kuton man si Ka Freddy Aguilar kay siya nag-obra sang kanta. Lingkot ti mamangkot ba si may number si Sir Patrick Lacson. Sir, salamat sa serbisyo. May aga ka mabuhay ka, sir. Salamat. May aga. Action Hotline 2006 going double ready for best public affairs program for radio. Pro bono glito Action Oliver. Wala bayad gali ni suno kay Sir Patrick Lacson, no? Pero ang pinaka-importante na kuhaan ti sila side by side. Kaya nga ton sini makauturan diri sa Bacolod, subong, ang mga butante, nagalibog man ang utok nila kag ulo nila. No? Sining kontrobersyal nga kanta ni Ka Freddy Aguilar. Action Hotline! Amo na nga piyak nga kampo, kag, side by side nga kampo, both sides, ginlabot na sila.
via Action Radio Bacolod, makabati ka mo kung sino kag ano dapat, no? Kag ano nagkalahinabo sini parte sa kanta ni Sir Freddy Aguilar. Kaya ang ibanda hindi man makakuha dayon sang information mo, no? So idiyahan naton. Now, nainsulto bala ayhan ang Bacolod City Police Office sining kanta nga ini. Amo naman yung pamangkot naton, no? Kaya tikon pamati anta ang grupo pula na insulto gid, na do ka insulto sa part sang PNP nga naga-perform sa ilang task diri syudad sa Bacolod to address sini mga crimes nga ini, pero hindi gid man tuman kadamo suno kay Dr. Chris Surongon. Hindi man pwede i-deny the fact nga ang Bacolod may crimes gid man. Isa kahibi ganing simana nga may pinatsanay mo, na? May ara man nga wala gid ya masolusyonan gid. Grabe, may listahan ko ni Exxon Olivero sang ginpamatay. Kung basahon ko ning mga ngalan nila, malabutan ko ni karon sa action firing line mo. Tot, ari pakita ko sa imo karon ng mga ngalan tanan-tanan. Ari sa akon di salamat sa nag-provide sini nga pangalan, ano? Kag isa pa kinalista ta man nima, no? So, lantawon ta niya, no? Ang pumuloyo sa Bacolod, amo gid ang dapat mag-edukar sang inyo nga pagbuto. I-educate nyo gid ang inyo kaugalingon kung sino gibla na karapat dapat nga butohon sa palaabuton nga Mayo 9 nga elections para sa ikaayo sang aton syudad. Pangambalon mo ang Grupo Progreso, siya no pang baguhon tadi. Katahom nas ni. Parte na. Pasabton mo naman ang Grupo Asenso nga putian, siya kadako sang liliwaton ta sa Bacolod. Pero ang makaliwat gid sina kamo nga mga butante. Kamo gidaya, hindi kay hatagan kamo da pila ka pisos, ginamay na istorya ko. Marites Action Olivero. Siya gagabi naglistahan na ito sila sa amo ning barangay ho. Panghatag ko ni Albi ko no. 5,000. Grabe, in-record kong tingog ya. May sa kabalo, i-record ko para may baysihan lang ko bla. Siya nagsabat man to sa piyak tong isa man ka manuglista siya. Sobrahan na nibing niya, himuon ko nun nibing si Timil. Hala, ubusan yung kwarta sa gobyerno sa panagtag. Kag magdala laog kamo, din nyo na puluton. Action Hotline 2006 going double ready for best public affairs program for radio. Worried ka ba sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9 GC size. Mabasa kita gamay lang sa aton sa nga mga mensahe. Hambal ni Madam Sonia De Los Santos sa Malya, kumpara nyo ang line-up sang Grupo Progreso, mga profesional, mahinimuan na sa Bacolod sang pandemya. Nagaobra maayo maasahan mo islan mo sang mga wala
pulos. May pamanta kakita sang performance ang puti galing na. Si Radimer Raliuga, sakto ko. Sonia, si Freddy Aguilar man ina ang nagkanta sang kanta nga Bata sa Negros. Nga pamatsyag sang bugos nga kalibutan amo na gid na ya kapigado ang Negros. Ha? Si Allen naman niya, Himotia. Good morning, Action Brian. Ga-monitor kami di Kaliling Kawayan. Tamyaw ko lang da sa Bacolod, Pamilya Gidlayan. Villanueva, kag Ariday. Always man nag-monitor sa inyong program. Stay safe and God bless. Salamat, gid. Si Lani Tolentino, good morning, man. And si Aileen Rojo, good morning, Action Brian. Watching kami diri sa may Agisan. Tamyaw ko Kadoy, Rojo, Mike, RB, kag salamat, gid. Si XC ko na. 9:17. Online sa hotline. Ayon na to na yung sining time, sining aga. We have on the line si Police Colonel Joseph Martir, ang BCPO Director. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Mordan. Action Brian, ngayong aga sa tanan yung listeners. Aha, salamat gid sa time, sir. Sigurado ko, maybe sir, private ka na sining controversial nga, gintawag nila ni controversial nga kanta ni Ka Freddy Aguilar Bla sang grupo Asenso, no? According sang grupo pula, kwan ko no do ka insulto sa part sang PNP because of crime. May crime gid man sa Bacolod na insultuhan sila. But sa parts ng PNP, sir, paano naton i-entertain ining kanta? It's the insulting sa parts ng BCPO or ano nga sitwasyon, sir? Okay, as crime statistics ang Bacolod as compared to other provinces and cities, so one of the lowest gani kita compared mo sa third from the lowest kita, ang lowest is Gibaras, Antique, and kita. And even ang Iloilo City gani nga highly urbanized city just like us, 600 plus gani yung remain sa aton daw to 250 plus lang. So ang lyrics ang kanta nga kriminalidad hindi anuman makatandog sa dignity and capacity sang Bacolod City Police Office, sir? Sir, wala pa ko kabati sang lyrics, sir, but I don't know kung ano na lyrics about that. A little background, sir. May ginhimo nga kanta si Ka Freddy Aguilar nga daw jingle niya for former congressman the 3rd District nga si Albi Benitez. Gin-mention niya diri nga tapuson ang kriminalidad sa syudad sang Bacolod. Daw mo lang pinaka-content abi nga nag-react diri ang Grupo Progreso nga suno sa Grupo Progreso sa grupo ni Mayor Bing Linardia nga insulto sa part sang Bacolod City Police Office. Daw mo lang ang content, sir. Yes, sir. May mga crimes man diri sa Bacolod but not necessarily niya. In fact, ang mga last 2 weeks criminal incidents itong nag-shooting incident, puro man to old grudges ang motive. Away man doon tupad balay, kagang ang isa to do mo man, pareho malang sila. Mo nagaling kay may crime gid man bisan din ka mamakadto, may crime, may pinatsanay gid man Sir Martin, ano? Di man na niya malikawan gid. Yes, sir. As highly organized city, hindi na gid man malikawan na. Hindi naman na mabantayan tanan. Kung maaway gina. Hindi ka na tanan nga lugar mabantayan. Pag I understand the PNP non-partisan niya, no? Kamusta nga sa nagahilapit nga eleksyon sa May 9, 2022. Ang amon lang man diri sa Action Radio Bacolod to get some reactions from Bacolod City Police Office kung na-insulto bla kamo o kung hindi sining kanta ni Freddy Aguilar. Amo man lang amon nga tapuson ang kriminalidad as if nga suno ya sa Grupo Progreso do hindi manami sa palamatinan for the PNP. Yes, sir. Sa amon man siya, hindi man namin pamatian kay hindi naman siya statistics nga hindi man highest in terms of criminality sa Western. I see. Okay. Wala hinon ko na lang ni gamay, sir. Ginpaidalom ang Bacolod sa orange nga category sining elections, ano? Sir, kumusta ang aton nga panilag sa palibot subong sa Bacolod, sir, regarding sina? I think yellow category yellow. No? I'm sorry, yellow. Yellow kita, no? An area with intense political rivalry as categorized by the Philippine Fire Office from the PNP, no? In fact, gusto mo na ganit ni sa aton ko select officer, i-downgrade siya, but it remains to be that way. Mas mayo man ganit na kay we have to prepare
kay kung yellow category na siya, may mga suspected private groups kita. And most probably, mas may matabo mo ng election-related private groups. Pero wala pa man. Wala man kasi may na-monitor na. I see. Remember, may na-monitor kitang private armed groups. Give us the information lang kay Willie ako. Pero aton gatingwa naman lang kita tani nga dira lang sa yellow asta, no? Hindi na ta magsaka pa sa orange nga basib lang iban hadlok na magbuto plag adlaw bla magadto sa presinto, sir. Yes, sir. Dating nga kita, yung Bacolod City Police Office, isang kaputo sa station. Titingawin kami to ensure security and safety sa tanan, especially on the coming election. Sir, imo na lang, sir, nga panugyan. Because nga, bisan kantala ni gani ni Freddy Aguilar, medyo grabing reaction subong. Grabe ang mga gakatabo na sa ground nga, hindi, why man niya physically nagalabutanay, pero mga istorya kung kaisa mo ning ugat sang inaway. Anong gusto mo, sir, ipalabot sa supporters liwat, no, sa Bacolod kag mga kandidato before pa naman matabo ang anong hindi dapat matabo, sir? Yes, as the campaign intensifies, malapit na ang election, ilang week na lang, let us be, kalma lang and abide by the COMELEC rules para hindi ka maginamo or hindi lang magpainit. So, we are here to ensure safety and security ng tanan, not only candidates, but to include supporters and of course COMELEC employees. We are here to secure everything. Salamat, sir. Good morning. Mabuhay ka, sir. Thank you. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi ko naman may ara man sang con-crime rate sa paghahambalan ang Bacolod nubo man, no? Amo nang reaction sang PNP. Pero portated nga pinatsanay di mo. May ari di case gani mga kaksyon nga April 19, 2019, no? Dumduman nyo ang Semana Santa ato, no? Ang pagkadula ni Police Major Pirute, kung di ko magsala, no? So, ikatatlo niya na subong nga tuig. Semana Santa, Mandugay-Dugwayo, April 19, 2019. Ngining si Police Major Pirute makaksyon, ginkuha ini sa isa ka hotel, diri sa may, kung di magsala, 6th Street, or sa Dalan Lacson. Until today, duway pa nagyapon makitaan kung diin ang whereabouts sa sini. So isa na kabasihan man sang mga kauturan ta subong diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon, ano? Ang ini ba ng mga yellow category nga ini? Damo ang naghambal diri ay nano, do katawhay man lang sa Bacolod nga nag-yellow kita iya. O damo na bla, no? Kabalo ka, maghambal kita nga yellow mga kaaksyon, ang bot silingon da simple lang gid. Nga ang incumbent naton may ara sang enkwentro or may challenger in siya. Now, amo nang bot silingon na may kontra. Hindi bot silingon nga mag-yellow kita, magamuna. Kung maghambal kita nga green, ang incumbent na wala na gidya kontra bla. Na, amo na yung katawhay. Way na gidla, bisa mo pulong ko, o na lang may kontra man, pero do hindi man katakod abi sa enkwentro. Sa pagka, kung ano nga posisyon sa gobyerno. Di mag-yellow kita, amo nang ginatawag naton nga ang incumbent may enkwentro mga kaksyon. Nan, may bakod nga enkwentro. Pero hindi bot silingon nga naginamo na ang isa ka lugar kung eleksyon, relasyon ang paghahambalan. Sige, balikan ta karon ng iban dugay-dugay sa aton sila pagpangalagad way ta malambot ang Philippine Army ba? Pakarunan ko ang Philippine Army sa udto kag sa gabi. Kay may 4 ka lugar sa Negros Occidental nga ginpaidalom nila iya mismo sa pula or red nga category sa eleksyon mga kaksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension Coffee Mix Story. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. Sonji ubuson tanis lahwa kay para maubos ni Sonia De Los Santos. Si Albi gapapili mayor sa Bacolod pero siya man guba sa imahen sa Bacolod ano kakasi nga tawa amo na mayor ka ginaguba mo ang imahe sa Bacolod.
para magdaog ka da sus amo na hindi ka maayo nga mayor da upod sa imo kandidato nga si councilor bastos gapamuyayaw sa ibabaw intablado hasta si Greg nagagwa sa iya panit nalatnan sang pagkabutigon kahuluya hindi kamo dapat da bakulod ano kamo klase nga leader. Jose Herson Nonio Araman nagamonitor sa LLP Building Office, Araneta, Rodriguez Street. Salamat. Si Ana Sinoro, si Mario Lim Jimenea, Action Bray, nga akon sino ang madaog sila matigang sa kaldero mo? Kita man Japon ang matigang nga mangita kalanon. Hindi man sila. Husto. Galing kita part na gid sa aton obligation bala nga magbuto kita, no? Galing tani buto lang tani nung iba niya do matinampaanay na. Si Malin Lobrico Araman, amo na bugtaw na kay aga pa. Tulog pa gurong iba na, no? Richard Artisola Alpiere, tamyaw liyog pamilya Artisola Alpiere. Okay. Mario Lim Jimenea, kon kanta sila himo man kamo kanta, kon sisungi pa malos-malos lang, mangutos perde. Eleksyon lang na, ara taho kung sino botohon niya, aton diretso kung sino ang botohon, konting respeto lang. Na, te, ang bali-malin, ha, bugtaw. Napabugtaw yun, tulog pang iba. Ulan, abi. Sonia, may drug-related lang na di ang gapinatsanaya. Sila lang na iya sang nagapinatsanay. Bayan tang pulis mag-imbestigara. Ana Sinoro, hindi man ako taga-Bacolod, hindi lang tani pagmalisyahan kanta lang na, kung hindi man lang guilty. Pangamuyuan ta ang bugos nga Bacolod nga magalungtad lang ang hidait, ang paghidait. Ba, kadalong ba? Philip Liboon, amo ni sila tanan nagsumbray, birds of the same feathers flock together. One strike ba? Igo tanan, ano? Boards asa, shout out sa mga friend ko sa Barangay Takuling, si Rex Low, Totsi, Tolio Diliarna, Sherwin Zapanta, Irene Tiffany Abangan. Sige. Ubos na. Sige. Ang hindi ko malabot, pasensya gid ha. Sige. Ang iban medyo mabulubog at na nga mga chat nyo doon di ko mabasahan no, ina medyo masakit na, no. Las 8:22. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning, Action Bray. Ako ya Albi gid para magbag-o man ang Bacolod. Kag nami gid plataporma ni Albi wala ga ginahusgahan na nila. Ako ya Albi hindi sila in ano man gid salamat gid Action Bray. God bless. Ti imo niya diretso ya na. Good day, Action Bray. Grupo Puro Tuso. Pula. May nga Action Bray, bisan magkinaano Mayor Bing, gid kami gihapon. Sigurado gid kami nga hindi siya mapahalin sa pwesto kay damo gid ang iya nabuligan kag nahimuan. Okay, sige. May nga Action Bray, Grupo Progreso lang masaka sa kalam. Mo ka mga kalam na sila da. No, sige. Sige, oras ko, medyo kulabos na. Last na lang ng isaw kay nagahingagaw si Mia Robles ara naga-monitor. And good morning, Action Bray. Si Albi man o kon si Bing magdaog.
Ako man lang yapon mangita sang inog tig-ang sa akon sini nga kaldero, bahala kamuda. Amo tong pinaka the best nga punto, mabatian gini naka Freddy Aguilar tapos himuan naman na kanta. Sige, kadamo pasang balasahon ta medyo alang-alang tiyempo sugpunan ta na mga kaaksyon. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Brian Bordenega pasalamat gid magilibati kita sa Aksyon Firing Line Buwas mga kaaksyon. Ano? Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. O na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Good morning. God bless.